Maayong hapon, Negros. Ako si Nico Delfin. Iniyang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros, ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sarama kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan, kag sa Banwa sang Ilog. Kagyari na ang top 10 ng mga balita subong adlaw. Bacolod City kag Negros Occidental nagapabilin sa idalom sa Modified General Community Quarantine. Negros Oriental ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Estrikto nga border control sa Negros Occidental subong nga adlaw ipatuman. Sa Bago City, tricycle driver patay matapos tiruhon sa iyang nga pasahero. Sa Bacolod, anom ka mga indo kag isa ka kuring patay sa sulod sang isa ka subdivision bangod sa ginaaligar pagpanghilo. Kag sa Good Vibes, mga tiglawas sa Negros Occidental sa Miss Earth Philippines luyag ikampanya ang organic farming kag pagpahagan-hagan sa pagbaha. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, makaligad ang 39 anyos nga pagserbisyo, magaritiro na sa Hunyo 30 si Attorney Japhet Mascolino, ang Provincial Agriculturist ng Negros Occidental. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz, nabato nila ang retirement letter ni Mascolino kag ining aprobado na sang gobernador. Sa sulat ni Mascolino, iyagin pabutyag ang pagpasalamat sa oportunidad nga makapangalagad sa mga mangunguma kag mananagat sang probinsya. Ining iya man ginpadala kay Governor Eugenio Jose Lacson, makaligad nga siya ang ginpapanaugan sang Provincial Legal Office sang show cause order para magpatag angot sa demand letter sa isa ka catering company nga nagapanukot sa probinsya para sa serbisyo sini sadto pang 2018. Wala na maghatag pa sang dugang nga pahayag si Mascolino sa Digicast angot diri matapos nga ginsiling nga may negosasyon pa nga ginahimo may kangtanan sa amo nga reklamo. Well, ang sa Batigari siya mabayad. That's why retire na sa ron niya retirement pambayad. Kung naman bilang siya, admit niya may So, ako na po balita. I will give you the pictures ng yung retirement that was approved already by go. Sa number 9, mga ido kag kuring nasapwan na lang nga patay na sa mga karsada sa sunod sa isa ka subdivision sa Barangay Granada sa Bacolod. Suspetso sa mga residente may nagpanghilo sa mga sapat. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang malinong nga Providence Negros nga subdivision sa Barangay Granada sa Bacolod aging kibot na lang sang kahapon sa makita sa mga residente pati na sang gwardiya sang subdivision nga may mga patay nga mga ido kag kuring sa dalan sang kahapon. Sa sini nga dalan sa sulod sang subdivision, naabtan pa sang Digicast Negros ang ini nga patay nga ido nga nasulod sa plastic kag ginalangawan. Sulo sa isa sa mga residente, nasalaan sang iya misis nga ila ang ido nga napatay, gani ila inigilingon yung ginsulod sa plastic, pero nakibot sila sa makitaan nga buhi gali ang ila nga ido. Sa nga ganyan nakitaan? Oo, gani nga mo no. Tapos pagkita niya na una, abi nyo inyo, Oo, kamo na putos? oo. Iputos ni misis kung na kayo nag-obra ko mo. Oo. Tapos hindi gali. Mm. Kaya ido nyo nakabalik ya. Mm. Pero ang ibalik ko na sa kasi wala ka mo idea. Wala kami di ha. Ginahawlat nila nga magkuha sang basurero ang patay nga sapat. Sa sini naman nga kalye, naabtan pagid sang Digicast Negros nga may isa pagid kapatay man nga ido sa higad sang dalan. Sa Block 10 naman suno sa mga residente, may duha ka mga ido kag isa ka kuring sila nga nasapwan nga patay sa dalan sang kahapon. Hapon nila o duha ka Pedri. dako kag kurang. Duha ka ido, kag isa ka kuring. Oo. Sa guardhouse man. Gipahintiluan nyo lang na Sonya, ma'am. So di pa ko. Pero kasi no ido, Hindi na mo kilala. kita lang diyan lang din. O dagko nang layaw na bala. Pero hindi ta ini sa mga residente ya. Ang buta ko kay pirmi man to nga ido basi ilaha. Pero may kuring pagid. Wala labot sa ido, may kuring pagid. Suno sa gwardiya sang subdivision, may anom tanan ka mga patay nga mga ido nga nakitaan kag isa ka kuring.
Ang isa diri ka ido, nakita pa sang isa man ka gwardya nga nagadalagan pa kag nagabura ang baba antes na tumba. Ang suspetsyon nyo ginhiluan? Dandagan siguro. Ano kuno gado nang gadagan ido ga bula ba? Oo, diri sa idong. Nakita nyo? Nakita sang ipod yung... Gaano kuno bali ang ido pa? Gabura ng bakba. Samtang nagaistorya ang gwardya, may isa ka residente nga nakalabay kag nagreklamo nga dapat ipahimos na ang mga patay nga sapat kay nagapanimaho na. Wala itin bala. Way ko di upod dam ako isa. Ha? Way ko di upod. Hindi to inyo ido ma'am ang sa dalan? Basta Nakita ko to may duwa to. Pinala ko gani nga. i-try lang nga sa sikat ma'am kasi Wala may tagiya sa black itin. Ah. Di gaguluwa ng dugo ang prison. Atong brown, atong brown? Ha? Atong brown color? Oo. Kita ko to. Oh. natin to karga tayo sa sikat. Kasi gani nagpaabot. Way ko sumupod ma'am ako lang isa sa adlawan. Nagpromisa ang gwardya nga mangita ng anay sang tricycle driver nga amo ang makuha sa patay nga mga sapat kay hindi niya man mabayaan ang iya nga pwesto. Weekend lang kuno nagasulod diri ang mga basurero. Kadagaling di man guro schedule sa basura. Hindi pa. Mabiyag sa badong ina sigon. Ah, sige. Kaya nga pikuhan sinako. Kasunti napamangkot ang sumuluyo. Di nga tika nga ang dinapatay ng ido. Istorya sa mga residente diri sa may Providence Negros na pati nagani sang gwardya nga sang nagligad nga mga tinuig may natabo man sadto nga insidente kung sa diin may pila man sila ka mga ido nga nasapuan nga patay. Suspetsyon nila ginhiluan man sadto ang mga ido. Pero mas madamo ang patay sadto kung ikumpara sa sini nga insidente sang nagligad lang nga inadlaw. Isa ka dako sa karon nga pala makutanon para sa ila nga kung sino bala ang sa likod sa pagpanghilo sa mga kasapatan. Hindi ining nauna nga tion nga natabo ang ginaligar pagpanghilo sang mga sapat pero suno sa gwardya, posible nga residente man ang nagpanghilo sa sapat pero ila pa ini nga ginausisa. Ang grupo nga Community Animal Rescue Efforts o CONCARE ang naalarma sa sini nga insidente. Nagpagawa sang statement ang grupo nga animal cruelty ang natabo kag hindi ini solusyon sa nagadamo nga layaw nga sapat. Ginapanawagan Manila ang atensyon sa barangay kag LGU nga tani makilala ang sa likod sa brutal nga pagpamatay sa mga sapat nga makabig isa ka krimen. Handa sila maghatag sang reward sa makahatag sang impormasyon sa kung sino ang sa likod sa pagpanghilo sang sini nga mga sapat. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 8, tricycle driver patay matapos tiruhon sa iya nga pasahero. Patay ang 40 anyos nga driver sang tricycle nga si Rex Palma matapos ini kahapon nga tiruhon sang iya malang pasahero sa barangay Baaw sa siyudad sang Bago. Suno kay Police Lieutenant Joseph Haro, Deputy Chief sang Bago City PNP, ang pasahero ang nagpanaog sa bayan sang Purok Paho mga 5:30 kahapon. Pero imbes nga kwarta ang gabuton, siyang nagkuha sang iarmas kag gingulpi lang nga gintiro ang driver sang tricycle. Nagpalagyo man giliyon ng suspect nga tubtub karon, wala pa makilalaan. Suno kay Haro, ila pa nga ginapadalman kung anong motibo sa pagpatay kay Palma. Bungod sa wala man sa drugs watch list ang biktima, kag wala man ini sang kontra, suno pa sa iya nga pamilya. Sa number 7, drug personality nasapuan patay sang kagabi sa Kabangkalan City. Nasapuan na lang kagabi sa mga nagalabay sa dalan sa Purok Gemelina sa Barangay Tampalon sa Kabangkalan nga nagahigda sa kilid sang dalan ang dugoon nga lalaki samtang ang tiil ang yara pa siya nga ginadala nga motorsiklo. Ang biktimang maigo sang bala siya nga agtang ang ginkilala nga si Sunny Tapdasan, 44 anyos. Na-recover sa biktimang duha ka mga sachet sa ginapatian shabu kag iban pa nga drug paraphernalia. Sunod sa pulis, ang biktima ang isa man ka drug personality sa syudad. Gani isa ang illegal nga droga sa ginatanaw motibo sa pagpatay kay Tapdasan. Sa number 6, may dugang bakuna nga nagabot kaina sang aga para sa Negros Occidental kag may ginapaabot man nga dugang nga bakuna para sa Bacolod sa Huwebes. Kaina sang aga may 6,400 ka vials ang Sinovac vaccines nga nag-abot sa Bacolod Silay Airport kag ini ang natalana para sa Negros Occidental.
Sunod naman kay Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon. Sa Webes, may natala man nga mag-aabot nga bakuna para sa Bacolod City. Nagapadayon ng pagpabakuna sa mga malls kag mga barangay kag nagalaom ang Bacolod EOC nga sa sini nga simana masugura ng pagpabakuna sa mga yara sa A4 nga category kasubong sa mga uniform personnel, essential workers kag ang ginakabig nga economic frontliners. Pero hopefully, before the end of this week, ma-prioritize na sa A4. Baka sunod na sugod ng A4. Hopefully. Kaya kagapon sa meeting sa regional IATF, amo nang ginapilan sa mga governors at mayors. Nga makasugod na sa A4. Nga masugod na sa A4, kaya gusto i-priority ang mga workers. Nga amo na silang, in a way, pwede maiguon sa COVID, kaya sila mamadala COVID sa mga balay nila. Sa number 5, mas istrikto nga border control sa Negros Oriental sumugod subong nga Hunyo 15 tubtob 30 ang ginapatuman kasunod sang paglagda sing sa executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Nagakasayuran nga hindi pagtugutan ang non-essential travel gikan sa Negros Oriental. Pero kagabi, ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Negros Oriental sumugod Hunyo 16 tubtob 30. Sa EO, magapabilin ng damlag paging kasugtan o kon regulated entry sang pumuluyo sa Mabinay sa Kabangkalan, Basay sa Hinubaan, kag Canlaon kag Vallehermoso sa San Carlos City. Nasaad man sa EO nga ang mass gathering dapat sa 30% lamang sa kapasidad sang venue sang economic kag commercial establishment. Ginahaylo nga mismo sa tagsa kapanimalay ipatuman ang pagsunod sa minimum health standard protocol kag ang mga nagaedad 17 anyos kag paidalom ang ginahaylo man nga magtiner sa balay. Humalin Hunyo 23 tubtob 25, ginmando ang pagsira sa mga beach, mga resort, kag water parks para malikawan ang pagdagsa sang pumuluyo angot sa kapistahan ni San Juan. Makaalarmang pagsaka sang COVID-19 cases sa probinsya. Sa EO, nakasaad niya gikan sa masobra sa 15,000 nga COVID-19 cases sang Marso 31, nagdangat ini sa masobra 16,700 as of June 13. Sa number 4, DILG Negros Occidental Office ginsirado para sa disinfection kag contact tracing. Suno kay Provincial Director Roslyn Quintana, inikasunod nga may nagpositibo sa COVID-19 sa ilang talatapan. Ginapatigay na karon ng contact tracing kasubong man ang disinfection. As of press time, may ginahulat pa sila nga swab test result sang duwa pagid ka mga staff nga ginswab sang Lunes. Sa abiso sang DILG, magapahibalong talatapan kung sano sila liwat magabukas. Kag sa mga luyag magpakigangot sa DILG, sarang mag-contact sa ila sining Facebook page o kung sa DILG6 Negros Occidental at gmail.com. Sa number 3, dugang 12 ka personnel sang Sipalay City Disaster Risk Reduction and Management Team ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Executive Assistant kag Head sang SHARS nga si Junilo Bugtae, sa 26 nga ikaduha nga batch nga ginswab, 12 pa lamang ka swab test result ang nagwa as of press time. Ginahulat pa nila ang nabilin ka 14 nga swab test result. Damlag pa, may 14 nga daan ka mga katapo sang CDRMO nga nagpositibo man sa virus. Sa karon, 26 na tanan ang nagpositibo sa COVID-19. Para sa emergency cases, suno kay Bugtae, ang ilaanay nga COVID team ang magaresponde. May isa pa kami ka-team nga nabili ng amon nga COVID team kay si Perek na sila yung facility namon gano'n na. So sila subong to ang maran. In case kung ano sila, kami nga mga negative din nga ako nga ting walo nga na diri sa tourism nga ano na. Earlier. Kami ang masikanran. Sa number 2, Negros Oriental ang ipaidalom sa MECQ subugod buwas nga adlaw. Dumaguete ang ginkabig man bilang area of most serious concern sang Octa Research Group. Dalasang padanya pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Negros Oriental, ipaidalom na sumugod sa buwas nga adlaw ang probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ.
Pila sa mga guidelines sa dalam sang MECQ among pagpatuman sang istrikto nga home quarantine sa publiko, magluwas na lang sa mga essential workers kag apur. Pagalimitahan man ang mass gathering sa 10% to 30% lamang, hindi man pag-itugutan ang non-essential travel. Ang Provincial IATF ang nagpatigayan kaina sang aga sang emergency meeting agud matalakay ang pagpaidalom sang probinsya sa MECQ. Sa latest data sang Negros Oriental, yara sa masobra 1,800 ang active cases ang probinsya kag pinakamataas among Dumaguete City nga may 514 ka cases. Ang syudad ang karon ginakabig naman nga area of most concern for COVID-19 sa gwa sang NCR, ini base sa Octa Research Group. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Wala na ginapaabot pa sang probinsya sang Negros Occidental ang pag-elevate sang quarantine status sang probinsya sa piyak sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Nagapabilin sa Modified General Community Quarantine ng Bacolod City kag ang probinsya inibisan may mga grupo sang doktor nga nagalaom mas mahugtan pa ang pagpatuman sang tikang kontra sa COVID-19. Ginsiling ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz nga wala sila sang may mahimo kundi magsunod na lamang sa luyag sang Interagency Task Force karon nga napaidalom gihapon sa Modified General Community Quarantine ang probinsya. Humalin sang nagligad nga semana, wala na naganubo sa masobra 1 kagatos ang panibagong COVID-19 cases ang probinsya sa kada adlaw. Rason niya nagpanawagan ang katapos ng infectious diseases doctors sang mas hugot nga border restrictions kag hugot nga pagpaiway sang social gatherings. Gani magluwas sa pagpasira sa mga borders sa non-essential travel, nagpakigangot naman ang probinsya sa Negros Occidental Police Provincial Office para sa strikto nga mapatuman ang 3-day closure sa mga resorts halin sa Hunyo 23 tubto 25 kag hugot nga mabantayan kag mapaiway ang mga social gatherings ilabi na ang illegal nga pagpabulang. Wala naman naghihinyo pang probinsya sa IATF nga ma-elevate ang quarantine status sa piyak sang paday nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ang probinsya ang mayara sang 2,379 total active cases. Sa Bacolod naman natalana nga magapagwa sang statement ang mga grupo sa mga doktor sa syudad may angot sa pagpabilin sa gihapon sang syudad sa MGCQ bisan pa nga nagadamo ng kaso sang COVID-19 kag amat-amat nga nagakapuno ang mga ospital sang COVID patients. 1,946 ang active cases ng COVID-19 sa Bacolod. We have to live with it, no? And do the best we can using our resources, our manpower, our experts, no, mga doctors and nurses, to get by and survive whatever it is that we are undergoing. In the long run, we have ourselves to rely on. No? We cannot depend on anybody. So kung ano ang aton quarantine classifications, di amula na eh. No? Did you expect na ma-elevate siya to MECQ? Well, wala na gid man, no? Because from the past we have been communicating, though it seems though why man gid sang tawag sini chances kis ang aton gusto patuman kag i-respetahon sang aton IATF. Kag sa good vibes, sila'y non-beauty nga magatiglawas sa Negros Occidental sa Miss Philippines Earth ang yari karon sa probinsya para matagaan prioridad ang iyang advocacy angot sa organic farming kag environmental protection. On leave karon ang 26 anyos nga flight attendant nga si Ria Angelica de Ocampo agod mapreparar sa natalana nga Miss Philippines Earth. Gani balik man sa probinsya ang sila'y non-beauty queen nga among magatiglawas sa Negros Occidental sa virtual pageant sa Hulyo. Ang pagduso sang organic farming kag pagpangapin sang palibot ilabi na karon nga may pandemic ang isa sa iya ginakasakuan.
when you see something is happening, and when we see that, you know, we had the flash floods, and you just not leave it nga, you don't do something, you act, and you become the change. So I volunteered with different organizations. We did fundraising to give out supplies for different communities nga naapektuhan sa baha and sa pandemic. We gave out masks and with the help of generous sponsors man. So, and today I want to focus on educating especially the youth sa importansya gid sang pagprotekta sa aton nga environment. Si Dio Campo ang nangin anay linay sang silay sang 2012. Nangin runner-up man siya sang linay sang Negros sang 2013 kag Mascara Queen sang 2014. Pero ang pagtiglawa sa probinsya para sa Miss Philippines Earth among iyagid nga nangin handom. Gani nagihinyo man siya sang suporta sa mga Negrense. I hope that you all stay safe and healthy. Mangayo ko tanis ang inyong suporta and gapasalamat gid ko sa support niyo for Miss Philippines Earth. And please support by liking the Miss Philippines Earth page and supporting Miss Silay Negros Occidental. I will be representing our province and my beloved hometown. So thank you very much in advance, and I'm looking forward to promote Negros Occidental, not only to the country but to the world. Si Dio Campo ang nagpadulong man kaina sa Kapitolyo para sa courtesy visit kay Governor Eugenio Jose Lacson. Kag amuyadto ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isla sang Negros. Tubtubwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.